Gates ang Iloilo Terminal Market na siraduhan na. Board up ang fencing na umpisahan na. Nag-umpisa na ang board up kag fencing para sa Iloilo Terminal Market. Sa record sang Local Economic Enterprise Office o kon LEEO, ginsuguran ang pagbutang sang pader sang Hunyo 5. Nasirado naman ang tanan nga mga gates sang Iloilo Terminal Market para masiguro nga hindi makawat ang mga salvage material sa sulod sang merkado, samtang amat-amat na nga nagasaylo mga vendors sa ila temporary stalls. Serye man sa mga coordination meeting ang ginpatigayon kaupo ng SM Engineering Design and Development, Iloilo City Police Office, Office of the Building Official, City Engineer's Office, PSTMO kag Task Force ASIS bilang pagpaghanda sa demolition nga himuon. Base sa kalendaryo sang LEEO, natapos na sang SM Prime ang construction sang temporary stalls. Samtang ang More Power naman ang nakatakod na sa kuryente sa mga temporaryo nga pwesto. Suno kay LEEO Head Maricel Mabacquiao, all set na ang Iloilo Terminal Market para makaayo kag mangin moderno nga pasilidad sang syudad. Ang PPP project sa tunga sang Iloilo City Government kag SM Prime Holdings ang isa sa pinakahandom sa mga Ilonggo para sa moderno nga pasilidad sa diin mahimo kadtuan kag lagawan sa mga bisita. Kevin Patrick Kasipe para sa Level Up Patrol.